Sa mga nagkakalatabo diri subong sa syudad sang Bacolod, mga parte sang NGC nga nagkakalasunog, mga taytay nga milyon ang balor nga hindi man maayo kag pulido ang pag-ubra paltik ang mga material. Ang Halundumon Tower nga ginpanami pagid para sa ano nga rason ila binigid subong nga mayara kita sang crisis, ginpanami pa nila yang aton nga Halundumon Tower imbis nga magbulig sa mga gakinahanglanon. Kalangot sang Balatyagon, ila binigid nga ang aton nga syudad nagatutok sa mga bagay nga duka sa mga tsimpo nga maulan-ulanon prusan sa subong. Diri lang ko sa syudad sa Bacolod nakakita sang mga watcher nga ara sa guaya sang ospital. Ang mga watcher ara gatumpok sa guaya sang ospital, gakatunugan, ulanan, initan, kakagutman, ginalabyan sa mga kung ano-ano dirang ang mga tawo nga gigda lang sila sa kilidalan do ka mga ambuta deserving ngayon ano man kalangot sa buot kasakit sa Balatyagon. So yari aton sila palapitan kagaton kwaon ng ilang mga sentimiento. Gusto sana natin ito patient sa COVID, sir. So, kayo kung COVID, nang understandable naman pala sir nga hindi ko makasunod kasi may virus. Pero kung non-COVID, mga patient, mas kasi sana lang sir kayo kung unconscious ko pala sir, how hindi mo man ma-change ang diaper kasi sa mga assistant, hindi man nilagi matatabanan because kadamo bala sa patient mo sa sulod. Kasi sana natin, di kag isa di ka lang sa guwa. Ay kaluoy man bala sa patient, amo lang ng concern. At magulan sir, kaluoy di dyan sa gabantay, di mo na no? Mayor, tanay man lang may compassion kaman tandi sa imo nga mga tinawod, dali nga gagawin sa guwa bala sa hospital ha. Kaya hindi lang kaluloy ang pasyente, as well as ang mga tao, manigig gabantay, ang mga ng kaluloy, kasi hindi man all the time, hariman din sila no? Kasi ako makagawa sila malawag man balahaw. Sige sila malingay, isa ka bautis, ang barangay Santa Teresa. Ari ako diri subong sa atubang sang Aso Provincial Hospital, ari din akong utod na gin-admit namon. So ako nagkapagitloy sa atong gobyerno nga sa sining sitwasyon namon tuod kami nga mga pumuluyo o komunidad sa atong nga panggobyerno dapat nila aksyonan ang amon nga mahinaing. Dapat nila intindihan nga kami nagboto man sa inyo, dapat kami ninyo kaluoyan. Kay kami inyo man yabi sa tiyon sa eleksyon, gani nagapagitloy kami sa inyo, tagay man kami sa pwesto nga hindi kami magsakripisyo singi, kay dapat hindi kami magbalatian, nabalatian na lang kami subong kay nga grabe ged ang amon nga pagsakripisyo tunog ulan di ang amon maagom sa sining nga sitwasyon. Din ka kapamuson? Kung namuson gabayad 5, mangihi gabayad 5. Maligo ya shite. Maligo 7. 30. 30. Kumanglaba? Ambot way gab. Kay man mo sir, abi mo totoo dyan, naluoy kuya sa akin daw, galing ka sa akin pariyo. Kalaway ka gabayad ka tax tapos sa mula ning Oo, imo. may duta man po, gabayad ko lang ta. Mayor, ako yan nag-aayugit sa imo. Maluoy ka, tagaay kami sa facilities nga amon taga pa istaran kung may pasyente kami Mayor, imbis hindi kami magmasakit, magamasakit kami kay nga aton og ulan. Kay wala kami sa dapat kasilungan mo. Nagatuog ito yung Mayor, yung may kagikusoon. And I... Thank you. Huwag kita plakpak na. Woo! Dala mo kita ng tanan mo nga bayo, de. Sir, kanina na kami star sir mo. Ama po eh. Ay, may sana kami kabulan sir. Sa kabulan nga. Sa siminto. Sa siminto. Tani, nagkuha ka na lang to. Ano da yun? Ang ginapitik-pitik na blaka badyaw. Amo na lang niyang kulang. Ito badyaw na kamo din. Ha?
Amo na di ba? Akalain mo naman. Pasubo mo naman. Hindi na siya naman. Ang ginigana na ako na nagpaligaw na Pero hindi mo na malain namang ibadyaw ka. Actually, libre na ila plite barko series. Damo pa na sila gold. Nagkakaligas pa naman sir. Paano kami sakay sa sere at sa barko? Sa? Sa barko, sa sere lang kami yan. Din ka man ka panaggo ka dahaw. Gahambal ang payong ho. Hindi sir, makita ko sa Gahambal ang payong nga. Hello, hello. Gahambal ang payong. Ang amon nga plastaron di isang kabatay kami sa amon nga one sa ospital. Papasinti namon nga mabutang makapital sa lugar nga Chaktuman. Turto namon tani, sa makita namon ang amon pasyente mo kung ano ang dito sa amon sitwasyon sa amon pasyente bala. Gusto namon tani makita mo kung ano ang sitwasyon sa amon pasyente na sa sulod. Kaya kung diri lang kami, hindi man kami, why kami kikita sa sitwasyon sa amon to pasyente. Nay, okay ka lang doon, Nay? Meron wala ka daw wala? Wala yan, dito lang ako man, alam ko. Hindi ko mag-CR ka mo din, ka mo mag-CR. Pila ang mamuson? Mangi? Maligo? 30 mo ano, maligo. Manglabaya? Wala na pang lalabay. Nagpapon na natin kung naglala sa balay. Kung magkaon ka mo ya din? Ang mga kabantay dito sa compound sa ospital, Sa area? sa area sa ospital. Safety? Alam mo na ang tatpo ang ilaya kanupin na ibutang naman. Para nga safety ni pasyente ni ang mga kabantay. Abi ko na, hindi ka wilga ka mo di una ya? Hindi sila hindi di katulog. Kung kaga sa maggulpi tawag to nga ang imo bantay mo natin sa panuniga agagihaga man sa gapa di nga babae. Hindi ko adlaw din ka mo? Dirasa dito sa piyak. Pinatsingya ka pa init ka mo eh? Kung gabi eh? Kung adlaw ginabulad? Kung gabi ginapahaya laklain? Ramon pala tiyan, hindi siya mabagay. Kasi ramon ka pasyente nga magayo, kami yung katubang batiyan sa tulong. So, gani, kamo nga yara sa poder, kamo nga yara sa pwesto, kamo nga gin boto, kagin pili isang nga ginpili isang isa ka bakulod nun, nga ginpili isang mga taga nga ginpili isang mga nga ginpili isang tanan nga taga Bacolod nga magkapoder nga ginpili isang mga taga Bacolod nga magkapwesto ka para makaserbisyo sa imong syudad nga pinalangga. Gani ikaw nga yara sa pwesto, yara sa lugar nga pili isang mga tao diri sa syudad sa Bacolod nga ikaw ang ibutang dira, tani mapinsaran mo man sang maayo madalom, no? Kay man ay ambot kay man kalaway. Imagine na kung ikaw wala kagin pili isang mga taga syudad sa Bacolod nga magkapwesto kada sa imong lugar subong, kag ikaw mayara ka pasyente sa ospital, mabatyagan mo blaya, mabatyagan mo na ang kakabatyagan nila kalaway. Te, lapit na blang eleksyon. Ikaw na nabala da. Mag-shave ta.